This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manabit. Happy birthday! Mahayo ka kay kambal mo? Hindi na pati hindi. Joke lang sir. Hindi. Nakahibalo ka mo bala nga sa banwas ang kawayan may ginatawag nga abandoned port kag sa karon paborito nga kanadtuan sa mga lokal dito. Nga ayhan, inang aton nga diskubrihon. Halin sa Bacolod City, mga 3 ka oras nga drive down south sa banwas ang kawayan. Paglabot sa barangay Bulata, bantayan ang bangga patuo pasulod sa Punta Bulata nga resort. Sa unhan, may naga-letter Y nga dalan. Sa right side ka maagi, una mo nga makita ang ini nga ruins sa guest house sang minahan sang una, overlooking sa seashore sa barangay kag sa isla sa Tabok. Sa unhan, pabalaan mo nga ara ka na sa ginatawag nga abandoned port sang Bulata kay may mga cottages kag mga salakyan nga naga-parking. Actually, kita tala siya una sa pictures ining natawag nga old nga port diri sa may Bulata. Mga 3 hours ka drive, ari ka na. Tanong ta kung worth it kid man ang lugar. Let's go. Pag-abot na sa lugar, nasabat na dayon ang pamangkot ko. Sino bala ang hindi maingganyo magkanto diri? Off-white ang kolor sang balas kag mga pebbles. Ang tubig tinaw-tinaw. Ang ini nga mga kabataan, mga taga diri lang sa barangay. Ang pagtusmaw sa baybay, nagahatag sa ilasang kalingawan. Wala nga mga naman. Ay, saan ko ikakad ko ang mga bisita ka? Ha? Agapanunugan sila. Istorya sa mga residente, ang ining abandoned port ang santuanay puerto sa naga-operate ng minahan diri. Nagsirado ang minahan, kag ginabando na pati ang natukod nila nga puerto. Pwede mag-walking along the beach, kag sa unhan, may dalagko nga mga bato. Pwede maka-exercise gamay sa pagtakla sa sini nga mga bato. Sa iban nga mga kabataan, ang mga dalagko nga bato nagaserbi nga lulumpatan pakanto sa baybay. Mabaskog ang mga balod, pero wala nagalubog ang tubig. Sa unhan, makita pa ang bilin sa mga daan nga puerto. Sa una, malabot pa ang ini nga mga parte sang port, pero sa dalayon, nag-amat-amat kalarusdak bangod sang balod.
Ang ining spot, paborito nga lugar sa mga mahilig mag-photoshoot. Sino man abi ang hindi malingaw, kadamo sa pilian nga backdrop. Sa piyak nga side, may baybay. Sa piyak naman, may bukid. Mayara pagid sang ruin sa asang port. Spotted pa gani sa old port sang Bulata si Naga Wonder and family. Pati sila naglabay man diri for photoshoot kay katahom sang lugar. Daw gintago nga paraiso para sa mahilig magpabaybay. Kung makakadto ka diri, sigurado maka 500 ka siguro ka pictures nga pang profile pic. Reclaimed land kuno ini sulo sa mga barangay officials bangod sa gitukod nga minahan. Sa tuanay, dugang may ini nga syudad nga natago pero nagdeklarar ang kumpanya sa bankruptcy kag nagbiya sa lugar. Gani ang mga lokal na lang diri ay nagasinulod kag nag-enjoy sang baybayon. Parehos na lamang sa kay Alan Gantalaw, bitbit niya ang apat niya ka mga kabataan sa pagkadto diri. Birthday kuno sang iya nga junior. Gani, nagdala sila sang cake kag nagpicnic sa higad sa baybay. Ang iya misis, yara sa Saudi nagkatrabaho. Sir, sinong may birthday rin na? Anong alan niya na gani? Junior, Alan. Si Alan Junior. Papat mo na mo na. Wala kaso. Diri ko. Ito ni papa mo. Buligin nyo kami ni kanta ni pa-birthday oh. Diri ka mo de. Gani, gintipo na mo ng iban nga mga kabataan kag ginkantahan ang birthday boy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Sige sir, regalo kami ah. Alin sa Mercy. Wow. Are. Salamat Yen. Are ba? Bong, salamat ba? Salamat Yen. Dari pa gado ah. Are mga bisita, ya kono gaadna ni kuno hupya. Ikaw ka ne? Oh, thank you. Ikaw. Dun dua to. Meg. Ta, dai ka mo di. Hiya ko ya sila. Sali. Namit niyo. Okay pa? Si ma'am ko, sir? Sa Saudi. Sa Saudi ni si ma'am. Hi, ma'am. Ari? Oh, ari pa, may ari pa di galing sir. Ube ni ube rolls. Pwede sige. Oh. Happy birthday. Mangayo ka kay kambal mo? Hindi na pati nini. Joke lang sir. Hindi. Galing kayo. Bawal kami sir. Taas naman blood sugar. Pila na sir? Pila na edad ni Alan? 8 na. 8 years old. 8 na gid. Happy birthday. Sa subong, nagaserbe ini nga dulungkaan sa mga pump boat nga magasugat sa guest pakadto sa Danhugan Island. Karami paliguan sa baybay kay katinaw sa tubig. Testing ang tabi kung hindi gid masakit sa tiil ang bato. Hindi sakit na ba to de? Woo! Nagom na de? Dalam guru may ngay. Siya agatin niya kasalo ako yung wala. Okay man gali ah. Kung bugat ka, medyo sakit slight.
Swerte namon sa buong adlaw. Naabta namon si Madam nga naga-pictorial. Pa! Ay! Ay! Sang peak sa pandemic, suno sa mga barangay officials, daw hindi na mahulugan sang dagom ang higad sa baybay kay napuno sang tawo. Libre abi ang entrance amo kun nga agi nadagsa. Amoyan to ang rason kun nga temporaryo agin pasara sang LGU ang lugar. Ang barangay amo na sa karon nagabantay diri, ginalimitahan lang ang mga nagasinulod para hindi magdagsa ang tawo. Ilabi na karon nga may pandemic sa gihapon. Kulang tawon, pwede gid ba preserve ang lugar under sa paghinakoplas ang LGU. May interesting nga istorya sa lugar kag hindi ma-deny ang katahom. Kag pwede mangin source ang income sa taga-barangay kag isang banwa kag para makontrol kag mapahagan-hagan ang pagdagsa sa mga tao diri. Pila na ko katuig nagabalik-balik diri sa may banwa sang kawayan pero first time ko makalabot diri kag katahom gid ya. I'm sure ma-agree ka mo. Basi may mga lugar da sa inyo nga barangay, sa inyo syudad o sa inyo nga banwa nga bugal ninyo kag biyag pa-feature sa tripping ni Roming, please do post your comments below. Kung liag nyo mga updated sa mga episodes ng Tripping ni Roming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ulumod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Roming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!